Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 12, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Action and Defensor. Kay karon sa atong headliners, una sa mga balita lokal. Pagpanagtag sa bulig pinansyal sang DSSD Bacolod, ginalauman matapos sa Webes masunod nga semana. Issue sa Metro Bacolod District Jail, ginausisa na sang Region 6. Sa mga nagapanguna nga balita national, reports sa mga kandidato nga may violasyon sa campaign guidelines na sumeter na sa COMELEC. Samtang 51% sa mga Pinoy ginalauman nga matapos ang COVID-19 crisis sa subong nga 2022. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06, detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa Maynila. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6 just kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginalauman ni Department of Social Services and Development kon DSSD Head Pasitatero nga ila matapos sa Webes masunod nga semana ang distribution sa bulig pinansyal para sa mga bakulod noon nga nahalitan sa mga puluyan bangod sa Baguio Odette. Suno kay Tero, yara na sa 7,000 o kung 70% nga kadamuon sa mga benepisyaryo ang nahatagan sang ayuda. Dugang pa ni Tero, ini nga mga benepisyaryo ang ginabugusan sa mga individual nga mayara sang slight o kung partially damaged nga mga balay. Pasiman sa datos ng DSSD, ini nga mga benepisyaryo ang naglabo tanan sa 10,000 ka mga bakulod noon nga natalana magabaton sa tag 4,000 kag 5,000 ka pesos. Wala pa sir, siguro target ng mga Thursday pa kay wala pa kami gid nakaubos. Pagwa bala, ang payroll bala matamat ng gwa sa may accounting mo. Ang kabahin sa pagpahayag sa DSSD Head, Pasita Tero. Sa iban nga balita lokal, natalana nga magapatigayon sang flood control program ang talatapan sang City Disaster Reduction Management Office sa CDRMO sa syudad sang Bacolod subong nga bulan sang Pebrero. Suno kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Jomari Vargas, ini nga aktibidad ang nakasentro sa pagpanghawan kag pagpaglimpyo nga ila himuon sa suba sang mga barangay. Dugang pa ni Vargas, may ginpatigayon nga drone inspection sa lugar kag alagyan na lamang sang amphibious excavator ang ginapreparar. Ulato na lamang sang CDRMO nga magtayo ng maayong nga tiyempo ante suguran ang amo nga proyekto. Sa dugang pa nga balita lokal, naga-imbestigar na ang mga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6 angod sa revelasyon ni Mark Daniel Angas sa mga kapulisan nga ginaligar, isa ka PDL sa Metro Bacolod District Jail sa Takuling ang nagamando sa iya, kaiban pa nga mga drug pushers para sa transaksyon sang illegal nga droga nga ginapanagtag sa pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod. Suno kay Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, naghimo na sang tikang ang BJ Ampere Region 6 agod usisaon kung sino sa mga PDL ang nagahimo sini lakip na kung ano ka maturang impormasyon nga ginpahayag ni Angas sa mga otoridad. Nagapati si Duhelio sa posibilidad nga base estilo lamang ni Angas ang paghatag sang impormasyon agod mauntat na ang pag-usisa sa iya. Sa madumduman nga si Angas ang naresto sang grupo ni Police Major Joey Puerto sa Police Station 8 sa isa ka buy-bust operation sa Pebrero just sa Puro Bulacan 1, Barangay Singkang Airport, kag ini ang nakuhaan sang malapit 2 milyones pesos sang ginasuspetsuhan illegal nga droga. Nagapanawagan si Negros Occidental Police Provincial Office kung NOCPO Director Colonel Leo Pamitan sa mga nabilin pa ng mga miyembro sa New People's Army sa Negros Occidental nga magsungka kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Ginhimo ni Pamitan ang panawagan kasunod sa pagsungka sang 3 ka mga NPA nga nakilala nga sanday alias Ka-Nay, Ka-Aisa kag Ka-Alan. Suno kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ginakalipa ni Pamitan ang pagsalig sang 3 ka mga nagsungka nga NPA matapos nga ini ang nag-surrender sa kay Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, ang batalyon commander naman sang 6th Special Action Battalion nga nabase sa syudad sang Sagay. Ginapasiguro man sang otoridad ang seguridad syempre sa mga surrenderi. Sa balita, sa aksyon! Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:14. Santon Plus Gold, dako mabuli.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali siya Maris. Everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga Balita una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Nasometer na sang Philippine National Police Commission on Election ang report angod sa biolasyon sa unang nga adlaw sa kampanya sa mga nagapapili sa nasyonal nga posisyon. Ginatugyan naman sa PNP sa COMELEC ang himuon nga tikang sa mga naglapas. Sunod kay PNP spokesman Colonel Jean Fajardo, pila sa nakitaan nga biolasyon amo ang kabudlayan sa pagpatuman sang physical distancing sa mga campaign rallies. Wala ginhingadla ni Fajardo ang mga kandidato apang ginpabalo na ang ilasini nga mga campaign managers. Sa iban pa nga balita nasyonal, masobra katunga sa mga Pinoy ang nagalaom nga matapos subong nga tuig ang COVID-19 crisis. Sa Social Weather Station na ukon SWS survey results nga ginapatigayon man halin Desyembre 12 tubtob 16 tuig 2021 nga may 1,440 ka mga respondents, 51% ang nagsiling nga nagalaom nga ang COVID-19 crisis magatapos sa 2022 sa diin 29% ang nagpahayag nga matapos ang krisis sa sulod sang 6 ka bulan. Samtang 23 naman sa sulod sang 1 ka tuig kag 45% ang nagpahayag nga pagkatapos na sang 2022. Ang porsyento sa mga nagalaom nga matapos ang COVID-19 crisis sa 2022 ang mataas sa Mindanao nga may 62%, ginasundan sang Balance Luzon nga may 51%, Metro Manila nga may 49% kag Visayas nga may 41%. Sa iban pa nga balita nasyonal, kanselahon na sang Department of Foreign Affairs sa DFA ang wala pa na-claim nga mga passports nga ginpagwa sa itong Enero tuig 2021. Ginhatagan na lamang ang mga wala pa nakakuha sa tubtob Marso 1, 2022 nga kuhaon ini sa DFA Consular Office kundi inila na proseso ang passport. Ginapangabay sang DFA ang tanan nga passport applicant nga kuhaon ng passport sa sulod sang 30 ka adlaw halin sa gintalana nga petsa sang releasing. Sa dugang pa nga balita nasyonal, patay ang 9 ka persona kag may 3 naman ang pilason sa ambush nga natabo las 8:30 kaina sang aga sa Sitio Dam, Barangay Tambunan 2, Gindulungan sa Maguindanao. Ang mga biktima amo ang grupo ni Peges Mamasaingid alias Commander Black Magic. Samtang ginatudlo nga suspect amo ang grupo ni Jordan Mamalintang alias Commander Jordan kag ibata sini nga si Morsed Mamalintang alias Ngelong nga ginasuspesuhan miyembro sang MILF. Nagwa man sa investigasyon sa otoridad
nga padulong ang mga biktima sa barangay Kulamis sa Gindulungan sang ginaligar ginambush kag ginpaulanan ini sang luthang nga nagresulta sang kamatayon sang siyam kalakip na diri ni Commander Black Magic. Sa inisyal nga listahan nga ginpagwa sa kapulisan, ang mga biktima amo sanday Pejas alias Black Magic Mama Sainged, Saddam Mama Sainged, Sadre Mama Sainged, Johare Masainged o kon Johari Mama Sainged, Camaro Mama Sainged kag Tani. Samtang ang nagkalapilasan nga sa karon ginabulong sa hospital, ginkilala naman nga sanday Anwar Dimasinsil, Mangi Mama Sainged kag Banarin Lumalag. Nagwa man sa investigasyon sa otoridad nga ang malawig na nga away pamilya ang gintunaan sang sining natabo nga insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Wala magpapugong si senatorial aspirant kag tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa iyang pagkontra sa isabong kag vape bill. Ginpahayag ni Cayetano nga may mga tawo nga nag-istorya sa iya para hambalan nga maghinay-hinay sa pagkontra sa isabong. Ilabi pa nga panahon na sang kampanya. Apang sa piyak sini wala sang plano ang mamalidha nga o kung wala sang plano ang mamalidha, galigwaton ang iya sinipanindugan sa duha ka mga kontrobersyal nga issue. Ginako ni Cayetano nga bilang isa ka kandidato gusto man niya nga makakuha sang mas madamo nga boto sa eleksyon. Apang mas importante sa iya ang interes sang publiko. Meron po talagang mga lumalabas na at may PR campaign at may mga kumalabit sa akin na baka pwedeng mag-usap at baka pwedeng dahan-dahan. But sabi ko, walang kaibahan yan sa environment. No? Ang tatay ko po, he had all the resources na magpagamot. Pero may hangganan po yung science, yung medical science. So, bakit natin palalalain yung sitwasyon? So like katulad sa vape, no? Gusto nila from 21 years old, 18 years old, payagan na. Diba? Tapos katulad sa sabong nga. Meron naman sabungan pag Sunday at saka pagka ordinary days may all forms of entertainment. Bakit kailangan sa internet pa? Sa katapusan nga balita national, nag-rank 1 ang Manila sa 2020 nga ranking sang highly urbanized cities sa idalom sang Cities and Municipalities Competitive Index. Kaya ginakabig naman ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga isa ka pamatuod sa iya liderato. Kag mahimo niya himuon para sa mga Pinoy kung mahatagan sang chance sa agudumulahan ng Pilipinas. Ang Manila nanguna sa 32 ka mga local government units matapos ini makakuha sang overall score nga 65.97 base man sa anunsyo sang Department of Trade and Industry. Subong man nanguna ang Manila sa efficiency kag infrastructure pillars nga may score nga 20.54 kag 15.04. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karong adlaw Sabado, Pebrero 12, 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, aksyon ang defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.